Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga daw Merkules sa Marso 10 tuig 2021. Makitaan kita live sa mga official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pa sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines sa una kita sa mga balita lokal. Kadamuon sa magapabakuna sa syudad sa Bacolod nagsaka. Moscow reactivation ginapadali sang hanay sa mga negosyante. Sa balita national, DILG o sisaon ang mga LGU nga wala nagabato na sang turista. Pila ka probisyon sa uniform travel protocols nasunod sa pila ka LGUs. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa,
Kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay.
Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities. Balita sa Lasay sa 13 Aksyon Radio Philippines sa Nordayma kagkaron sa detalye na sang mga balita lokal. Nagsaka ang kadamuon sang luyag nga magpabakuna kontra COVID-19 sa syudad sang Bacolod. Ini ang obserbasyon ni City Councilor Renesito Noverong chair sang vaccination center team sang syudad kasunod sang lapnagon nga education kag information drive sang LGU. Sunod sa konsehal ini magduwa sa sud-asod nga seremonya kag actual vaccination nga ginpatigayon sang syudad kag pila ka mga hospital sa Bacolod. Una na nga nagpagawa sang testimony ang pila ka mga doktor kag healthcare workers nga nakakuha sang unang nga dose sang Sinovac nga wala sila sang may nabatsyagan nga adverse reactions. Sunod sa konsehal, sadto jutay lang ang naghatag sang interes nga magpabakuna pero karon nagsaka na ang numero. Wala sang may ginhatag nga aktual nga datos sa Sinovero. Sa karon sunod sa konsehal, padayon ang mga seminar ginpatigayon sang City Health Office sa mga barangay health workers kag iban pa sa pagpatuman sang vaccination program sa palaabuton. Damo sa pong nag-apply primero lati for the information kag educational campaign kadiutay lang sang atag interest but after some time nagadamo na mandugan. Si City Councilor Renesito Novero. Target sang Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital nga matapos ang pagbakuna kontra COVID-19 sila mga healthcare workers sa Marso 12. Nagligid nga Marso 8 sang ginpatigayon ng ceremonial vaccination kag gintalana sa Marso 9 tubtob 12 ang pagbakuna sa mga frontliners ng mga hospital. Nagpanugyan si Dr. Julius Drinona, Medical Center Chief at Tucson Hospital nga magpabakuna kung ano ang available nga vaccine bagod mas maayo ini ikumparar sa zero protection. Ang CLMMMRH ay nakabaton sang 1,800 ka doses sang Sinovac vaccine. Sa datos sa Bacolod Emergency Operations Center tubtob Marso 9, 648 ka mga health workers ay nabakunahan sang Sinovac, lakip na diri ang 358 gikan sa CLMMMRH. Sa dugang pang balita lokal, plano sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry o kun MBCCI nga makig-angot kay BCPL Director Colonel Manuel Placido Hibaloon ang update sa reactivation sang motorized anti-street crime operatives o kun MASCO. Sulo kay MBCCI Chief Executive Officer Frank Carbon, padayon sa karon ng ila pagtipon sang pondo nga moang igadonar sa kapulisan para sa gasoline allowance. Suno kay Carbon, base sa inisyal ng impormasyon, may haranas ang pila ka mga MASCO nga nag-umpisa sang ilang operasyon. Apang luyag nila hibaloon kun kay Placido kung ano gid ang aktual nga estado. Gin pasiguro man sining handa sila sa pagsuporta sa kapulisan para mapasiguro ang mangintayuyon ng ilang pagtrabaho. Sa nebloan nga pag-activate sang MASCO ang isa sa mga programa nga ginkasugdan sang MBCCI kag BCPO bilang solusyon sa mga kaso sang pinatsanay nga nagluntad sa syudad sang Bacolod. Ginpahayag ni City Engineers Office Officer in Charge Engineer Alan Agbones nga padayon ang pag-deliver sa mga materyales nga pag-ausaron sa pagpakayo sa Social Development Center. Suno kay Agbones sa tion nga makumpleto ang pag-deliver sa mga materyales, ini ang ipaidalom sa inspeksyon kag pag-umpisa na ang pagkayo sa pasilidad. Ang proyekto ang may pondo nga 2 milyones pesos gikan sa local funds. Suno kay Agbones, nalakip sa proyekto ang pagkontrato sa kudal, pagkaayos ang linya sa mga kuryente kag tubig kag may mga minor repair
man sa pasilidad. Tinalikdan nga si Mana ginpayag ni DSSD Head Pasita Tero nga ang ini nga proyekto ang natalana nga obrahon antes pa ang pagpalagyo sa nga duha ka children in conflict with the law o kon CICL. Nagwa sa investigasyon sa Police Station 8 nga nagagwa ang duha ka CICL sa gate matapos may ginbakal sa Tiangge sa Poso Guard kag wala matalupangdan. Sa dugang pang balita lokal, padayon ng monitoring sang syudad sa Bacolod Vendors Plaza kasunod sang nadiskubrihan nga ginhimo nga drug den sa mga lugar. Sa interview sa Aksyon Hotline kay Executive Assistant Cluster Head Market Ernie Pineda, ginpayag sini nga ginpangguba na nilang ginhimo nga daw kwarto sa mga tawo nga nagpatigayon sa illegal nga bulhaton o kon ginahimo nga suluyopan. Suno kay Pineda, ilagin na pasiguro nga hindi na masulit pang natabo kag ila inig ginabantayan na. Damlag lang nidakpan sa otoridad ang 8 ka mga lalaki sa drug bypass operation sang PIDEA sa Vendors Plaza nga nahamtang sa barangay 12 syudad sa Bacolod sadtong hapon sang Lunes sa Marso 8. Sa katapusan nga balita lokal, ginbato na sa Negros Occidental Incident Management Team Task Force ang 1,600 doses ng Sinovac vaccine subong nga aga. Ini ang gindala sa cold room sa Provincial Health Office sa PHO kay natalana nga pagadalon sa Provincial Government-run Hospital sa subong nga semana. Ang bakuna ay naghalin sa Bacolod City Government Center Cold Room. Sunod kay Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang, ang unang roll-out sa probinsya ang patigayunon sa 4 ka mga hospital diri sa Negros Occidental buwas sa Marso 11 sa diin ang mga medical health workers sa mga unang pagabakunahan. Ini ang unang batch sa COVID-19 vaccine nga nagabot sa Negros Occidental nga kabahin sa initial doses nga gindonar sa China sa gobyerno sa Pilipinas. Sa balita, nasa aksyon. DTX 500 capsule mga ka-aksyon na mag DTX 500 capsule. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PIDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga minawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order, Executive Secretary Major Dia, clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon sa pagluntad sang kalamidad.
Gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag-adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, saan ano nga kaintangan, responsable at pagbalita, pagdahil nga na morning bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggang mga palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo.
Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas ka balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Pagdayon Aksyon Radio. Sa aksyon! Lasay sa 27 Action Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa litalinasang balita nasyonal. Pag-usisaon sang DILG ang report sangon sa pila ka mga lokalidad nga wala nagabaton sa mga turista bisan pa sang ginpatuman nga Unified Travel Protocol. Sa House Committee on Transportation hearing subong adlaw Miyerkules, ginpahayag ni Air Carriers Association of the Philippines sa ACAP Executive Director Robert Lim nga may mga probinsya nga wala nagabaton sa mga turista apang wala man ginpalayag kung ano nga mga lugar. Nagalaom si Lim ng IATF resolution nga nagadihon sa mga protocol sa buksan ang domestic travel sa ang mga reforma man sa pulis sa LGU nga nagadumili sa mga turista. Sunod naman kay DILG Undersecretary Epimaco Densing, ini nga problema ang iya ipalabot sa League of Governors. Mabaton sa Pilipinas ang unang batch sa bakuna gikan sa Pfizer-BioNTech sa masunod nga bulan. Bangod sa kakulang sang deal na atrasar ang pag-abot sa 117,000 ka doses sa Pfizer gikan sa COVAX facilities ng World Health Organization. Sunod kay Vince Dizon, ang Deputy Chief Implementer sa National Task Force Against COVID-19, nagpasiguro ang WHO sa pag-abot sang sining bakuna sa bulan sang Abril nga dako nga bagay ilabi na sa mga health workers. Target sang Pilipinas nga matapos ang vaccination sa mga health workers kag senior citizens sa tunga-tunga sang 2021. Ang Pfizer ang mga ikatatlong nga bakuna nga mag-abot sa Pilipinas kag una na sadto ang Sinovac nga gindonar sang China kag ang AstraZeneca nga gikan naman sa COVAX facility. Samtang 80-90% ka mga LGU nagasunod sa tatlo ka mga probisyon sang Uniform Travel Protocols. Sunod kay DILG Undersecretary Epimaco Densing, padayon ng ilang dialogo sa League of Governors kag League of City Mayor kag Municipal Mayors para masiguro ang full compliance ng IATF Resolution 101. Sa idalam sang resolution, wala na gina-require ang mga travelers sang Travel Authority gikan sa police kag medical certificate sa ginhalinan. Ang mga travelers hindi pag-iipaidalam sa COVID-19 testing, magluwas na lamang kung gina-require sang LGU antes ang biyahe. Sunod kay Densing, may mga executive orders ng LGU nga luyag nila sa mga travelers sang RT-PCR test antes nga magsulod sila nga jurisdiction kag ini ang ginatugutan sang Resolution 101. Nagdepensa ang DILG nga ang paghalog sang travel protocol ang nakonsulta sa mga health experts. Lasay si Media Action Radio Philippines Standard Time. Ginapaboran ni Anay Senadora kag karon Deputy Speaker Lauren Legarda ang pagwalawig sang price ceiling para sa baboy kag manok sa mga merkado sa National Capital Region matapos ginpalawig sang Executive Department ang pagpatuman sa Executive Order No. 124 tubtob sa Abril 8. Apang kadungan sini nagpahanumduman si Legarda nga dapat padayunon man ang paghatag sang dugang nga suporta sang gobyerno para sa mga nagasagod sang baboy kag manok. Magluwas sa pagtarana sang special hog lanes sa food highways, ginpanugyan man ni Legarda nga hatag sang pagtamod ang problema sang African swine flu agod hindi maapektuhan ang industriya. Ginpahanumduman ni Legarda nga kinahanglan man ang koordinasyon sa mga lokal nga gobyerno, ilabi na sa pagpatuman sa mga border checkpoints agod masiguro nga hindi na maglapta ang problema ilabi na sa mga probinsya kag kabanwahanan sa nahamtang ang racing o kanang hog racing industry. Sa balita, sa aksyon! Lasay sa 31 Action Radio Philippines Standard Time, D3 Bio, mga kaaksyon ng D3 Bio mayaras ang extra virgin coconut kag vitamin D3. Makabulig improve sa aton mental ability, makaprotekta sa aton kontra sa pagtaas ang viral load sa aton nga lawas. D3 Bio ang pinakabago garantisado kag epektibo kontra sa kagaw nga nagahalit sa tawo. Ang D3 Bio mabakal sa mga butika. Inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Miyerkules sa Marso 10 sa tuig 2021. Salawat kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defensor. Kag-Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,
Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa Balita.